Babuso Negrense Couple nagpakasal sa Ikaduha nga Tion. Malain nga hitabo pila ka oras pagkatapos ang ila kasal sadto, inspirasyon sang ila second wedding. Yaring story ang aton gintutukan. Sang 2021 ginkasal sa United Arab Emirates ang Negrense OFW si Kasanday Marie May kag Nel Kevin. Pero sa baylo nga magdiretso sa honeymoon, sa ospital gindalagan ang groom. Nangintag gumatayon ini matapos matapikan sa COVID-19. Ang duha, pareho nga nagatrabaho bilang nurse. Ako hibi lang ko kaya I thought, tala, mabalo na ko, ka-early man. One day pa lang kami kasal, naka very rocky road kid. Kag wala kami ka-honeymoon. Kay nag-spend na lang siya time sa hospital para lang gid maka-recover. Iga lalain man ay kitiyang ba ko, wala pa kami ganin isahan kadlaw, dumabalo na ito ng asawa ko. Timayo lang iti sa amon mga pangamuyo, tigin buligan kami sa Ginoo nga mabalik akong health. And I may not be the finest singer that could serenade you with the song you want. But I promise you that I will be the only man that will love you more than anyone else could do. Ang amuyan nga life and death situation nalampuwasan sa mag-asawa. Gani, as promised sa isa ka isa, ginplanuhan, ginsuptan, kag gintigayon gid nila ang ila ikaduha na nga kasal subong nga June 2024. Ang GMA Regional TV natagan pa sang kahigayunan nga makachika ang couple antes magpadulong sa altar. Second chance na ni, ginbless na ni Lord, kailangan second wedding kita, this time with our family and friends. Matagaan ta blessing ni God bala nga makapakasal gitiya sa church. Kailangan gid sa church mo kumpara sa lang sa consulate. Tradisyon na sa mga Pilipino nga magpakasal sa bulan sa Hunyo. Gani ginbansagan ini bilang wedding month. Pero practical reason, damo na subong June, kitungod ang June-July is very butanta matawhay nga months. So that is why nga subong nga June, do butang ta peak season man siya sang weddings. Pero para kay Charlene, ano man nga bulan, pwede gin magpakasal ang duha ka nagahigugmaanay basta matuman lang ang promisa nga mangin isa. For richer or for poorer, in sickness or in health. Kag tubtob sa kamatayon. O Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.